sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Samla Size 53, Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon, sinar na kita sang panahon. I-check naton si Bagyong Bising. Harap pagin sa gyapon sa Philippine Area of Responsibility. Pero amo na mga kaksyon, hindi ginaton mahambal nga libre na ang pungsod Pilipinas kung Bagyong Bising ang paghahambalan. Sige na check yaton sa mga material mga kaksyon. Ang Provincial Disaster Management Program Division may angot sini. Kaya para may ideya kita, medyo nagagoomgo o mga ton sini nga palibot. Bisan diri sa Bacolod ka probinsya sang Negros Occidental. Ang alang sila, okay lang Amo na mga utod naton, mangin mahinalungon lang sa mga nagapuyo sigad sang baybay sa idalom sang Taytay Kilid sang kasubaan kang kabakyasan. Alerto lang, 24/7. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon, daligid lang niho na importante gini sa kabuhi ta. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya,
para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay ngang ila maayong nalawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Balikan naton sinilakat sang panahon, Sir Gan, Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Mayong gabi, Bray, no? Kag sa aton mga listeners, ri lakat sa aton ng timpo sining gabi, Webes, kita karon April 22, tuig 2028. Si Bagyong Bising, nagadugang ni ang akselerasyon niya kag padayon sa Mintinado, yan ang iya kabaskugon, nagagihoy ni siya karon sa direksyon na Minhan na Sidlangan, no? North-Northwest, palagyo na sa landmass diri sa aton. Kag sini nga hapon aton na mataan ang iya lokasyon, ara siya 390 kilometros ang kalayuan sa nasidlangan sang Basco, Batanes. Kag-ari siya karon sa 20.5 degrees north, 125.7 degrees east. Nagagiho ini siya aksyon ray, direksyon na Aminhan na Sidlangan, 15 km per hora. Kag may bilin ini siya nga pero sa 150 km per hora, nagamadlos ini siya masobra sa 85 km per hora. Wala na sang tropical cyclone wind signal diri sa aton PER, no? Kagin kakas na karon ang aton nga 24-hour public weather forecast. Nagapabilin dito sa Cagayan Valley kag Ilocos Norte ang magalumon kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob nga tuga ini ni Bagyong Bising. Ang maayo nga tiyempo, may pag-uumbuom ang kahawaan hasta nga magalumon ang kalangitan. May dala lang ini naligwin nga mga pagulan nagaapekto sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton bungsod. Lakip na kita diri nga halin ini sa localized thunderstorms. Sa aton Western Visayas nagapabilin nga mahayos og gyapon nga ng aton timpo, may pag-uumbuom ang aton nga kahawaan. Hasta sa magalumon ng aton kalangitan nga may naligwin man ini nga pagulan naton mabatyagan sa kabubusan sa aton probinsya sa Negros Occidental. Lakip man ang syudad sang Bacolod. Kagari kita sa idalom sang mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Magahalin sa Naaminhan, nakatungdan pakadto na bagat na nakatungdan northwest to southwest nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. May takos ini punto sa isa sa 2.5 metros ang katason. Kag
alas 6:31 sining nga gabi ang taom naton 1.1 Mhm. metro ang hunas magabalos alas 3:07 karon sa kaagahon sa takos nga 0.1 metro ang kanabawon. Mhm. Kag alas 5:55 sini nga po nagtunod si Haring Adlaw. Magabutlak ni siya alas 5:30 buwas aga. Ari kita 25 hasta 32 degrees Celsius o kon 77 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Mhm. Si Vulcan Kanlaon nagapabilin nga daw mulang Japon. Ang kinalain niya duwa lang kapag tayog, no. Mhm. Ang iyang asupre ara sa 777 Japon to niladas ang takos ng aton electronic health meter. Mhm. So ang alert level 1 sa Japon nag-epekto kagang 4 kilometer permanent danger zone. Ang earthquake information naton dahil may ari kita di unfelt, no. Na tabo ini alas 12:48 sini nga ugto kagina lang 2.2 14 kilometers north 8 degrees west of Mabinay Negros Oriental, no. 2.2 unfelt, no. Amo man lang ang natabo di sa aton Mabinay lang. So may lakat sa aton nga timpo Vulcan Kanlaon ka earthquake information sang aton monitoring and alert warning section. Ha, ining ulan-ulan ta kagumgoom Sir Gan connection Wanya gyapon ni ni. kay Bising. Inang daw punta blas ang iyang Puro-puro. sikad daw pugada ikog ya. Aha. So meaning dason nga mga semana kun na si Bising mabalik ta sa medyo Kung mainit. paglayo na gid siya clear naman ni balik naman ta sa Mainit-init. Sige. Sir Gan, Kasi salamat. gabi nagulan mo patyagan Gabi ta man. man na. Aha. Daw ang hinaboya di nga trough extended elongation niya ang pugada ya daw damol di kagabi pero hindi gid man nagdugay. Aha. Kag subong ko gabi na pamatud-an nga si Sir Gan nagamonitor gid sa ako, no? Oo. Thank you gid Sir Gan, may Sige, gabi. sige. Mabuhay ka Sir Gan. Thank you. Dugay-dugay paglisi Bising gid niya maglayas diri sa aton. In fact, do mga Domingo pa, no? Ang bali Sir Gani, mga sikad-sikad, ya pa ni mga ikog-ikog, ya pa ni mga goom-goom di sa aton, pero okay man na. At least mabulubog na ang aton sinipalibot kay nga kung tamaan ka init do nagalain man pamatsyag ta. At ibayo man na, nagabulubugnaw ang aton sining mga huyop sang hangin o kung huyop sang hangin mga kaksyon, bangod sining bagyong Bising pero timay ginbilin, ginman siya nga hindi amo, no? May nagkalamatay gid sa area sang Eastern kag Western Visayas. Duha man lang to. May mga missing pero ay pagita update yung nagkalakit-an atong iba. Action Firing Line. La City 4 Action Radio, Philippine Standard Time, mga kaksyon, subong nga adlaw, yan kita sa Webes, Abril 22 na kita, 2021. Kagbukas ang aton sining nga Facebook page, pagya sa aksyon, radiobacolod.com.ph, YouTube, plus ang aton sining nga Twitter account, ang aton text hotline 0963-757-0874 para sa inyo sining nga mga mensahe. Ayo lang ko, 2 to 3 liners lang. Kung magsobra na karon na, dra lang ko hasta magbasa sa ikatatlo lang ang linya kay parang iban maakomodar taman mga ka-aksyon. Action Brian Borden. Action Firing Line. Onboard na, tubtoblas 9 takda suring gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton siring pagpangalagad? Inaaga pa sang banwa, may isaya ka pagpanglabo o kon pagpatay nga insidente diri sa Barangay Mansilingan, syudad sa Bacolod. Ining isa ka 44 anyos nga may diferensya pa sa kaugalingon kay nakaagi stroke mga kaksyon. Ginpatay isang isa ka 73 anyos nga lolo. May edad na pero pasig paghihapon. Gamit iya ang paglabo sang gamit ang ispading. Pagkatapos niya patay, linubong niya ang tawo mga kaksyon nga iya sinina patay kag nakutkutana, nakitaan, mga kaksyon, bati ang pinakamotibo diri nga ginalantaw sang otoridad sa sining pagpanglabo sang suspect. Amo iya ang love triangle. Action Firing Line. Karon balikan tanay karon mga kaksyon Porte, no? Imagine mo na, basta gugma na gani, may mga
gakatabo gid kaangay sini kon may ara sang may tinuntok. Sa iban nga balita makaksyon sa aton nga pagpangalagad, liwata nga gin-check naman ang Philippine Army sining wala untat karon nga isyu sang ginatawag nga red tagging kag profiling sa mga utod ta nga naga-initiate sining community pantry mga kaaksyon sa pungsod Pilipinas. Hindi manatago sa inyo diri sa aton sa Western Visayas, particularmente nas Bacolod. Una nyo man to diri nabatian nga may mga pantries na diri nga ginpahamtang man and hambal sang pulis adto wala sang profiling, wala sang mga red tagging diri. Kung may pulis gid man nga presensya sa sinaiyang community pantry nga ina, bagod gusto nila ipatuman ang physical distancing kag ang health protocol standard. The same man ang palayag sang Philippine Army. So way manggid ta may makit-anda nga mga red tagging kag i-red tag mo ni sila or i-profiling mo ni sila, no? And kung may Philippine Army man nga presensya ina trabaho sang Philippine Army gamit ang pundo sang gobyerno agud protektahan ang pumuluyo mga kaaksyon. Siya kung mga red tagging kag hilabtan taning mga community pantries na ini daw layo patad niya. Siya galing may mga aragid sa iban kuno nga lugar nga nagabutang gid man sang placards iya nga nagakontra sa gobyerno. Mga kaaksyon siya inalay naman nga istorya pero diri sa aton suno iya kay Kwan Army Major Sinon Pancito III sang Philippine Army. So why padayon kamo da kay sa prangkang istoryang Philippine Army suportado ginang lihok nga ginahimo sa mga utod ta sining nasambit iya nga bayanihan. Ang iban nga balita mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Breaking news ko ni Anay kay subong adlaw kon COVID-19 positive ang paghahambalan. Salamat sa Dios kay tuman kadyutay subong, no? Diri sa Negros Occidental may ara gid lamang sang 29 ina mga local case tanan. Ang syudad sa Bacolod may 47 dire ang local case kag isa ka LSI mga kaaksyon. Nagaamat-amat nubo, no? Kag may mga madamo man mga recoveries mga kaaksyon kabay pa nga magpadayon ining pag-down sang positibo sining COVID-19 diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental. Ang iban nga balita na dapat naton istoryahan subong gabi sa syudad sa Bacolod, no? Albi Benitez, moaring sa jagin nga balita subong adlaw. Ginaduso ang ululupod nga pagtrabaho sa Bacolod kag Negros Occidental. Kumbaga unification kon Bacolod kag Negros daw gusto matabo ni Benitez nga isa bala ka mindset guro sang mga nagapungko nga mga opisyales. Kumbaga may ara sang synchronized nga mga desisyones guro ang alkalde ka gobernador sa probinsya. Tido laban-laban gini nga magpapili alkalde sa Bacolod, although nga way pagidman sang green light abi nga sige go na ko. Action Firing Line. O galing kay Inaction Hands nagpa-transfer pa lang rehistro. Feeling ko do ma-file na si OC kay portik damo yang nagaupod. Pero ano ba ito nag-ululupod? Kusang loob or hakot upod? May ari di pathag na yun, no? Pila katao ka nagkanto sa Bay Center kay ina, naga-suporta sa pagparehistro ni Benitez, nagpabutsyag nga wala sila ginhakot mga kaaksyon. Sadyang politika ni Bacolod subong. Sa pagkalayo pasang filing of COC pero ang katabo subong daw ga COC na sila. Ang balita sa probinsya at hindi naton matago Albi Benitez man, no? Albi kag versus Bing kuno for Bacolod Mayor 2022 nga eleksyon super battle royal suno iya kay Governor Lacson. Ambal sila gani kuno bungguanay sa mga pader. Lantawon tani, no? Lantawon tani kay kon mga istorya kinalye. According sa mga tao siya ay taga Bacolod kita dapat aton gid ining pag-aapinan ang Bacolod. Hindi ta pagpasudlon ang hindi taga aton.
Te kon pasabton man ang grupo man to sa kay Benitez, ambal man to nila sa India. Isahon tani ang panggobyerno. Sa pagkadamo kay nasang mga speculations, mga kaksyon, galing kiti ang ginatawag naton blang normal malang ning kaangay siya. Demokrasya kita eh. Action firing line. Demokrasya kita. So hatagan tani tsansa ang isa kag isa, mga kaksyon. Action firing line. Balikan tani karon na. Action Brian Warden. Action firing line. Aksyon na Philippine Standard Time, la City 11 na sa aton sila nga pagpangalagad ang mga balita iya sa nasyonal. Ang balita sa nasyonal, mga kaaksyon, no, COVID-19, subong adlaw sa nasyonal, nagdubo man 8,767 subong adlaw, sa di nagdulong sa 971,138 na ang kadamuon. Ang na-aktibo subong, nagligad to tag 150 plus, 1,160 plus, subong, nagalabot na lang sa 107,988 mga kaaksyon. Kag ang naka-recover, 846,691. Ang bag-o nga naka-recover, subong 17,138 sa pagkadamo, timayogin. Ang patay, 16,370 mga kaaksyon. Nagdugang subong 105 gid. Action firing line. Samtang according iya kay Vaccine Czar Carlito Galvez, nga ining pagbakuna naton diri sa mga frontliners kag iban pa nga mga personalidad sa Pilipinas, mabatyagan ginato ng epekto niya sini sa mga bulan sang Oktubre kag Nobyembre. Amo ning timeline sang gobyerno, mga kaaksyon, sa dinti amo mag-amat-amat panaog sa mga residente na, no? Kag ang vaccine nga nag-abot diri sa aton daw kwan mo 3 million more or less pa lang, mga kaaksyon. Target dapat sang vaccination nga ini 70% sa population sang Pilipinas kag 70% man sa population sa bug-os nga kalibutan. Action firing line. Tikon mag 70% sa 110 million individual, mga kaaksyon, at mga 80 million or 75 million dapat bakunahan sang gobyerno naton nga mga Pilipino. Action firing line. Kag Aryo, ang inibalang ginabangigan sa nagligad, ining bulong nga ivermectin, mga kaaksyon, may clinical trial, no, nga ginahimo diri karon sa pungsod Pilipinas. Pero ang Food and Drug Administration nga si Director General Eric Domingo nagpalayag nga may ara na sang ikatatlo nga hospital nga ginhatagan nila sang compassionate special permit, meaning puder sa paggamit sining ivermectin nga ini sa mga tawo nga naigo sining COVID-19. Action firing line. Ti mayo man na kay natulupang dan nila, no, ining ivermectin tinamention tani sa inyo nagligad, bulong ini sa malaria sa mga may bitok ng tiyan. Kag may damo og hambal sa kwan man na inang ginapakaon as baboy para magtambok. Action firing line. Sige lang, importante nga mo ning makasulbad sining COVID-19. Dito bala sa may Israel, oo, sa Zimbabwe, balido ako, tsakto nga ako ng nambal, no? Why na to naga-face mask gini subong? Ang mga tao to, kay nga, why labot nga damo na sa nabakunahan, nagasalig sila nga ining ivermectin nga ini, amo ni ang nakabulig gid si ilakon nga naghagan-hagan gid si COVID-19. Action firing line. Na. So siguro itingbon taning bakuna kag ang ini nga bulong nga ginatulod sa karon bisan sin-o naman lang. Tidiri sa aton no damo pa di chichi mo. May mga clinical trial patati ko mag-clinical trial according sa mga eksperto. Mga 6 months pa antes mabalaan naton kung epektibo bala ini kung hindi. Action firing line. Pero ti kadamo na sa nagpamatuod kay bisan gani si Anay Senador Juan Ponce Enrile, nag-inom man sini, pati bata ya. Ti ginapabugal nila nga ti amo ni nakabulig sila kun nga nakabalik sila sa normal. Si anak kalusugan representative nga mo si Mike Defensor, pinanagtagyan ni gani sa kalugar sa Metro Manila mo. Ang ining bulong, mga kaksyon sa mga residente man. Action firing line. Oh, kag madamo pa ang nagahambal nga dako gid ang mabulig sini.
Ti nga ang initapeg himuon ini. Kinanglan tapagid mag-clinical trial sa tag-anom ka bulan nga ti kadugay nas na. Yawan pa na hulat karon na maduro pa na karon si COVID-19 kon ini pwede naman lang magamit abi. Action firing line. Kag wala giman sang dako abi nga side effect sa mga magamitan sini magkaksyon. Ti may lang kiti subong suno sa FDA nga may isa naman ka hospital nga ginatagan sang poder. 3 na ka hospital subong ang ginatagan sang poder nga pwede makagamit sining ivermectin nga ini. Action firing line. Samtang dire kita bala parte sa community pantry nga ini ho. Kay porte sa pagkasakit sa ginpalayag sang isa iya ka sekretaryo man kag miyembro sang Duterte administration batok iya sa mga tawo nga nagahimo sining community pantry nga ini. Action firing line. Kay kaina naglain gid ang buot ni Senador Jose Villanueva. Kag iban pa gid nga mga senadores gin palayag sini nga dapat dulaon ang National Task Force o kung dulaon ang pundo, kuhaon ang pundo nga parte ni Sir sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict nga ginatawag o kon ining LCAC nga ini makaksyon, no? Kabalo ka may pundo ina diri nga 19 billion pesos para sa ining programa sang gobyerno under Duterte administration. Imagine mo na ha. 19 billion pesos. Action firing line. And sunod diri sa kay Villanueva, hindi makatarungan ang ginpalayag ni Lieutenant General Antonio Parladi Jr. No? Sang LCAC mga kaksyon. Matapos nga may statement siya diri nga ginahimo sang community pantries nga ini makaksyon daw kaangay sang Satan's Apple. No? Ang botsolingon niya diri ang ginapang pagpanghatag sining community nga ini kaangay gid lamang sang do nagkagat ka, do nagkagat ikaw sa ginhatag sang Satanas mga kaksyon. Action firing line. Ginihimplo diri kung madumduman nyo si Eva kag si Adan nga sutsot sila sang manog nga magkaon sang mansanas kag pagkaon nila ti didto nakasala sila. Amo ning bot silingon ni Parladi Jr. mga kaksyon sa diin. Tuman kadamo sa mga senador ang naakig, that's why nga nahambal nila nga mag-amo naman lang na nga daw kalaw ay gid sa pananawan nyo sining community pantries nga ini dulaon taning pundo sang LCAC nga 19 billion kag ipanagtag tani para ayuda sang publiko sining pandemya. Action firing line. Kundi nahuwasan. Pero gin-justify gilayon diri ni Roque makaksyon ni presidential spokesperson Harry Roque ang amo nga statement pagkaksyon sa diin. Si Presidente Rodrigo Duterte ang nagpalayag nga ginadayaw niya ining community pantry nga ini bayanihan spirit sa mga tawo nga inisyatibo para nga hindi magutman ang mga pigadogid. Action firing line. Siya hindi lang gid pagtagaan na sang dako abing nga kwan, dako posible nga meaning pero ti masakit mamatian no? Kumbaga daw ang mga tawo nagkaon or nagbaton sa mga pagkaon nga ginhatag halin iya sa malain. Action firing line. Satanas. Porte no? Nga ano do ka problema gid nila sining community pantry nga ini. In the first place, hindi man sila ang may ara sang gasto sini, hindi man nila personal nga kwarta, hindi man ni kwarta halin sa gobyerno kay bisan sin-o malang nga nagaagi da kag makabilin sang pila ka sako nga bugas, itlog, utanon kag iban pa. Action firing line. Pero do kadamo gid ang nagaugot, no? Kiti may ara man ining maginhawa community pantry nga ini ho. Amo gining una to nga nagpalayag nga ginaridtag sila.
Tapos, lumapta ini, daw mauntat na sila, pero ginpalayag sang PNP nga wala sa mga red tagging ka mga profiling, nagbalik na naman sila. Kadamo, gid ba sang nalipay? May ara gani isang isa ka babae nga manoglibod sang ibos, ara sa litrato mo, ara sa sa social media. Manoglibod ka ibos. Why gid siya ideya kung anong ginatawag nga community pantry nga ini, na? Nakalabay siya sa ano nang galinya di man, nga do kadamo tawo. Nagpulo pamangkot siya. Pagkatapos, nakabalo siya nga pwede ka nagaliya makapangayo, makakuha sang pila ka mga pagkaon nga gusto mo. Di mo lang pagkakuton gida pariyo to sa mga bayi to nga pinanghakot nilang tag-isa ka tray nga itlog kapati lamisa nilang binili nila. Action firing line. So pagkabalo niya nga libre gali ato luminya ining manoglibod sang ibos mga kaksyon. Kag pag-abot sa iya sining nga turno, tinagpang select man siya nagkuha sang isa ka amuni, isa ka amuna, bugas, okay na putos-putos naman. Kundi, inatawag naton nga purting kalipay niya. Pagkatapos niya sa to kuha, ginkuha yaman ang pila niya ka nahigot-higot nga ibos. Kag gin-display dira mismo sa lamesa man nga ginkuhaan nila sining community pantry nga ni. Action firing line. Ginhambalan siya sang naga-organize nga ma'am, dalaan na lang na puli ang imo ibos. Okay, basi kinahanglanon mo pagid or ilibod pagid to para makakwarta kapagid. Na? Damo na be? Abi nyo anong sabat sang babae nga manoglibod ibos? Siya ibilin ko lang ng iban ha. Kaya total may ara naman ko subong kalanon para makatilaw man ang iban. Gusto ko man mag-share sang akon nga ari mi ako dire. Action firing line. Imagine mo na ha, nga amo to na pinsaran niya, nga nakita niya mo, kwa ka lang sang imo dapat nga kinahanglanon, bulig sang imo masarangan. Tinahuna-hunaan niya man sa igali, bilin man ko niya, pila ka higot sang ibos mga kaksyon. So dira makitaan nga ang mga tawo nga may ara sang balatsyagon, way nagahuna-huna ko nano dira basta makabulig man sila sa ila sini isig katawo. Action Brian Warden. Action firing line. La City 23 Action Radio Philippine Standard Time mga kaksyon. For the heavyweight championship, are you ready? Let's get ready to rumble! Action firing line. Dilog-lahog na ako. Pasudlon ko si Action Dale sa Lazara. Dire kita mga kaksyon sa Balita Anay, parte registration. Hindi lang ta pamulitika kay do registration pa man lang to. Duway pagin man to sang patod mga kaksyon mo. Mamati tabi kay Action Dale sa Lazar. Kung ano ginatabo blakay na, no? Kay para at least ang Bacolod non kag Negrosanon makahisayod man sa mga natabo diri sa aton. Pagdating sa botohan, halos lahat sinusugod nyo, pinupuntahan nyo. Ngayon, ang kailangan namin, kung hindi rin sa amin, maliliit, hindi rin kayo aangat. Balanced discussion, fearless. Sige, mga kwantala na, lingaw-lingaw. Alas 7:24 na rin komprehensibong report with Action Dale Salazar sa City Hall. Action Dale, kumusta ang kaganapan? Yes, Action Bry. Run, Albiran. Amoy Korte niyang kay na, mga tinaga nga nabatian kay ina Action Bry dira sa bahin sang Bacolod Base Center kag Bacolod Comelec kag dito man sa may atubangan sang San Sebastian Cathedral kag Bacolod City Public Plaza. Bangon official action Bry nagparehistro na no si former 3rd District Congressman Albi Benitez bilang registered voter sang syudad sang Bacolod Action Brian. Ang iba nga pamangkot kung diin kano ang lugar abi ni Benitez kundi may ara siya sang balay sa isa ka subdivision sa may barangay Mandalagan Action Brian. And ang old house gugro nila sina pamilya ano? Yes, Action Brian, no? Kag may pila man ni ka property kumbaga. No? Kag
So kaina antes ang official nga registration ni Benitez nagpatigan sa Action Bright or nag-attend si Saka Santos nga misa kinasang udto diya sa may San Sebastian Cathedral. Iya gina-expect nga mga around 1 ka oras matapos o galing kadasig Action Brian sang misa mga 30 minutes na tapos na. So early man nga nagpadulong si Benitez dira sa may office sang Comelec Bacolod kay ginlakat niya Action Brian after misa nagwa siya sa San Sebastian Cathedral, naglabay sa plaza. Kag dito nagdiretso sa may Comelec Bacolod Action Bray. Kag dito mainit nga gin abi-abi sa mga supporters sa Action Bray, sa mga sumalakdag, mayara sa mga taga out of town, mayara sa mga taga Bacolod, no? Mayara taga Barangay Taconing, Barangay Grenada, Barangay Tanguba, mga opisyal no sang Negros Occidental, mga city kag municipal mayor Action Bray, no? Todo man ang suporta. Kag araman nila sila nga presensya para ipakita ang support no kay Benitez nga nagsaylo sa nga voters registration diri sa may syudad sang Bacolod. So according diri kay Benitez Action Bray ang saylo niya no sa sining rehistrasyon sa syudad. First step Action Bray. Una nga tikang kag may pila siya ka mga options so siya bukas siya sa anuman nga options sa Action Brian. Daw wala niya exactly ginpalayag ang patod nga plano for 2022 local kag national elections sa Action Brian. Ti according diri sa iya gina question kung akano may mga panawagan kag sentimento ang publiko sa ginatawag nga pagbag-o Action Brian. Amoy na ang iya sini nga panawagan. It's either sa social media man o kon iban man no. So according diri kay Benitez, suno siya ginakulit siya sa katapos ang media kon bala mayor na gid ang iya sini nga papilion Action Brian sa 2022 pero wala gid siya sang sabat. No, wala gid siya sang fix nga answer nga sa 2022 magapapili ako sa pag-alkalde sa Bacolod City. Wala Action Brian sang sila nga mga announcement after sining registration sa Comelec Bacolod. Kumbaga, gusto ko lang yan magparehistro di. Ano gibing problema? Damo sa Action Dale. Naka-mention siya ng Action Bray, hindi na siya pwede kapapili bilang vice governor or governor sa province since nagsilo na siya sa Bacolod City. Hindi naman siya pwede kapapili congressman sa 3rd District, bagod from Victoria City, nag-transfer sa Bacolod City. Kag according kay Benitez naglahog siya no base pwede man siya kapapili bilang barangay kapitan sa barangay Mandalagan. Okay, sako sa Mandalagan ang iya nga lugar mo no. Iya sa Action Bray. Isa mo na wala wala pa sang patod no nga desisyon. Sa Benitez nga mo na apisa sa mga panawagan sa mga supporters kilala yaman o kon hindi mga opisyal sa probinsya nga magpapili ini bilang alkalde sang syudad sa Bacolod pero wala pa sang confirmation. Bisan no nga nakarehistro na siya diri sa may syudad sang Bacolod Action Brian. So according diri kay Benitez sang ginpamangkot sa katapos ang media nga nagpa-register di siya kag ang support nga ginapakita man sang mga alkalde, municipal kag city mayor sa kay kina nakita nato nara dito ang mayor sang Ibi Magalona, ara itong mayor sang Silay, mayor sang La Castellana kag iban pagid Action Brian nga mga alkalde no kag vice mayor diri sa may Negros Occidental. According siya, nag-start kuno ang frustration sang 2020 Action Bray. Nga suno siya may mga health protocol nga gina-implement o galing wala naga-jive or wala naga-connect kuno ang mga protocol sa Bacolod City kag Negros Occidental. Okay. So according siya, amo ni siya luyag sang mga alkalde sa probinsya nga dapat may sang collaboration kag cooperation between city government of Bacolod City kag Negros Occidental. So I guess according kay Benitez amo ni siya ang kabangdanan kung nga nagsaylo ini siya no sang registration diri sa may syudad sa Bacolod nga suno siya ang Bacolod hindi mo siya ma-consider as one island no kay kabahin siya sang Negros Occidental kag Bacolod kag Negros Occidental kabahin sang Negros Island Action Brian. So isa ina sa ginaduso ni Benitez nga dapat may sang unity between Bacolod City kag Negros Occidental. Ti sa mo pa na nga mga statement ano pa nga aton pangitaon sina alangan mapadlagan di sa konsehal sa Bacolod abi power ang ginapangita ta diri para mag-unite di ba? So manati kung top 3 position may vice mayor, may mayor, congressman Action Brian. So mga local position na since
nga mula bla sa previous interview naton kay elections officer attorney Katrina Trinio Kanya nga dapat kun isa ikaw ka kandidato nga mag-seek local office sa 2022 elections dapat action bray 1 year ikaw nga resident sa Bacolod City on the day sa election. So supposedly bira pa siya tub May action bray para mag ang deadline kun bagate mo na before sang 1 year on the day sa election nga May 2022 election subong adlaw nagpa-register na si Benitez diri sa may Comelec, Bacolod. I-correct ko lang to kanay kang balko kay nang balko ti ano gibi ko maparehistro ko di kay mabuto lang ko di. Di ko narehistro gid man lang kag buto ang lagas mo ti 6 months man ang action dale mo. Ti nga ang isulod mo gid sa 1 year. So may lain gid nga intensyon, no? Yes, action Brian, no. So manablati 3 terms consecutive sa 3rd district from 2010 to 2019 action Brian. Lead convener man sang Visayan Bloc at mga political no achievement ni Benitez no sa patagsang political action bar karon provincial consultant sang Negros Occidental. Ano ni siya gani economic no? Yes, action Brian. Ano ang tingog ni former 3rd District Congressman Albi Benitez? Tani sa balay na lang no kay pandemic pa kita I cannot not stress nga ara pa ta sa pandemya so kung pwede tani sa balay na lang sila maglantaw sa Facebook o kung ano man pareha sa ginambag gina no step by step ang first step ay register ta and I've always said I will keep my options open. So, to keep that options open, ginahimo taning first step nga ma-register. Unexpected na subong sa imo pumatag nga amo ni ang overwhelming sa mga ever since unexpected. So, parehas wala ang balsang pare kaginas niya mamati kita. As a true public servant, siguro tanan kami gapamati sa mga pumuluyo. Congressman or senator? Congressman sa Bacolod, kay Congressman sa 3rd District, hindi na pwede. No? So, Gobernador hindi naman pwede. Gobernador hindi naman pwede. So, amo na naman mabilin. Pwede man barangay captain sa Mandalagan. Sakto? Kay sa 2022. Kung sa pagkatod sa pumuluyo. Well, unexpected. No? So, ang ako niya pamangkutot ang muna reception. Nga muna ang ginasinggit sang tao nga may clamor sang amo ni nga change nga ginatawag naton. Okay. So amo na nga atong kinanamabalan. Pero overwhelming. Of course amo na atong ang ginamapamangkot nga may amo na nga sentiments nga galing sa mga pumuluyo. And I guess it's a question of leadership. So a governance and leadership kung ginapamangkot ka gina question then ano sapat ang mga mayor sa province nga nag-signify sang support sa imo. Nagwa na sang frustration sang last year. Ginawat ang himo sa mga health protocols, no? And ang collaboration and cooperation between the city and the province daw hindi wala mag-dive, no? So I guess gusto gid nila nga there should be better collaboration, better cooperation between the city and the province. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. So kinahanglan we all collaborate and work together. Action Bray, no, amo to ang linyada kag statement ni Benitez matapos nga nag-register na diri sa mga syudad sang Bacolod. Work together kag collaborate together action Bray ito nga sang Bacolod LGU kag Negros Occidental. So kay na mo tiya siling nga ginsiling action Bray kay ginpamangkot siya wala sang media nga ka-overwhelming sang support kada sa tao gin-expect niya wala niya gin-expect ka. Kay antes pa man siya nga nagpadulong sa San Sebastian Cathedral, nagpagawa siya sang statement nga kung mahimo mag-monitor na lang sa social media since ang mga media naga-cover man, may mga updates man nga gina-post action Brian kay since sa manabla ara kita sa tunga sang COVID-19 pandemic ang strict protocol ang dapat sa gihapon nga mapatuman action Brian o galing ti wala gid na punggan
Kay may mga report kita nga bisan taga Talisay. Aha. Nagkanto diri sa may syudad sa Bacolod. Mga pilang crowd to ginahaw? Banta-banta mo lang? Hindi ko ma-estimate Action Brian. Actually, kay Mga 200 man, gatos? sobra. Sobra, atod ka? Sobra. Kaya kadamo sa mga private cars nga nagapakanto pa kada Action Brian. Gani Dito mo, sa no? may plaza, kag sa Comelec, kag Day Center. Amo to hambal ko kay Ida, sa lingkod daw di ni registration, daw si OC na ning ilay ho, filing of certificate of candidacy. Oh, kaysa gwa pa lang sa San Sebastian Cathedral, tabo kara dito mga supporters mo. Nagasinggit na Action Brian. Ran Albiran, mayor, ginatawag na nga mayor. Grabe, no? As in, Amoy no? na ang gina-encourage sang mga supporters ni Benitez nga magpapili bilang alkalde sang syudad sang Bacolod. Pila dito sa mga local officials barangay nga nasiplatan naton si Barangay Tangob, Kapitan Noli Villarosa. Tinag-viral na naman siya, ho? Oo. Kay why siya face mask kay ina. May face mask siya pabitay lang sa dulunggan niya. Bawkap. Sino pa gid? Si Kapitan Alfredo Tanimudaw sang Barangay Granada. Ara man to siya kay ina. Okay. Si SK Chairman sang Barangay Sumag, si Jason Villarosa, ara man to siya Action Bray. Kag tiyang iban din naton kilala ang iban mas mga barangay kagawad nga nag-appear man to Action Bray. Nagasok-sok ka sang puti kag blue nga kolor sa inasini nga bayo Action Bray. Do piriyahan ginigwa mo pula puti. And sa simbahan, nakitaan dito naton si former City Councilor Calao Pantevella. Sa simbahan? Sa simbahan. Okay, MKK Naka-blue to siya, Action Brian. Okay, ho. Ara to siya. Si Kwan, sang temprano pala na-interview naton di si Councilor John Gamboa nga suportado way to siya sa Comelec kag sa Daw siya simbahan. na spatan, Action Brian. Basis kada moon sang tawo, no? Oo. Kaya ang mga supporters wala na ginalaw nga magsulod sa compound sa Comelec Bacolod since damo na tawo. Okay. Kag the same time ang mga municipal kag makabig mo lang ang mga political figures Action Bray allow yang nga makasulod dito sa compound para ipakita man ang support nila kay Benitez Action Brian. Ang gina-question naman to, pero Action Dale, ang report mo, why hakot? Wala ni hakot niya. Oho. Amo ni siya, ginkuha naton na interview ang pila ka mga residente nga nagpadulong sa lugar Action Brian. Actually, puro ni mga taga-Barangay Tangob, ang isa taga-Purok San Roque, ang isa taga-Purok Seaside, Barangay Tangob, ang na-interview natin. Kaya may bit-bit sila Action Brian ng mga tarpaulin. Ay, gali. Nga Ran Albiran, sila man kuno nag-imprenta. Ang isa dito nga na-interview naton, nagsakay sila kuno ya PUJ. Wala sila ginhakot Action Brian. Kaya nga sila nga purpose is bisan hindi sila kuno kilala ni Benitez, at least mapakita nilang suporta kaya gina-encourage nila nga magpapili mayor sang Bacolod City Action Brian. Okay, di mo na mapunggan ang gusto matabo sa mga tao. So, si attorney Jusel Batapa, sige, wait to? Wala siya nato nakita Action Brian dito sa area, no? Pero iban siguro nga mga ang mga si Vladimir Gonzales, kilala ko ng negosyante, no, kay very vocal. Siya sini nga panindugan nga gina-push, no, nga magpapili gid si Benitez bilang mayor sang syudad. Kag pila pa no ka mga provincial officials sa Action Brian. Arwa ang interview naton duwa hini ka residente sang Barangay Tangob nga nagpabutyag nga wala daw sila ginhakot Action Brian kasunod sang overwhelming nga crowd kina sang hapon. Nagkatulong kami din. Ang uto na mo yung makatulong din. Oo, wala kami lagi hapon. Why? Nang ano po na tayo makatulong. Kami lang nagpahimo. Kami lang nagpahimo? Oo, kami lang nagpahimo. Ikaw sa Tangob? Sa may Purok Seaside. Purok Seaside barangay. Support sa nila. Kasi Albi bilang mayor. Mayor? Gusto niya mayor siya? Oo, madlagan sa mayor. Naman. Para buligan niya mga para lain naman, ma-change naman bala. Ano nga ang tanay? Si Maria Paz Alunan. Nay, ginakot ka mo day or kamo din nakadto sa... Ano sir? Kami kid sir. Kami kid sir. Tungod supporter kid kami niya bala. Hindi kami niya kilala. Kami kilala namon siya. Taga din ka mo nay? Taga Tangob. Tangob sa din Tangob. Barangay Tangob. Purong ano? San Roque, Barangay Tangob. Barangay Tangob, Bacolod City. Wala mo ginakot? Wala. Amo ni gusto. Correct. Pero gusto niya panlaganan niya, congressman, vice mayor, mayor. Mayor Gid. Mayor Gid siya. Anong ngalan mo? Anong ngalan mo, Nay? Marieta Patinio. Mayor di action. Bacolod City. Kita mo na. Hindi mo na mapunggan ang kaya Balatyagon. excitement
ang excitement transfer pa lang sa registration action by pero ang excitement ang ginatawag sa mga supporters ni Benitez from Bacolod City. So hindi pa ni amo sini. Pagka kon tigayo na ginabi may mga declaration na tapos masi-OC na. So, sobra pa da Action Dale na matabo sinigla Action Dale. Yes, Action Brian. Depende ako na consistent ang ila sininga support. No? So, matawag na batian, si Maria Paz Alunan, sang Purok Seaside, Barangay Tangob. Si Marieta Patino, sang San Roque, Barangay Tangob, Action Brian. So far, mo na nakaginang kaganapan gito yan, no? Pero nakita ko to Action Brian, sang nag-exit na si Benitez sa area. Kita ko to yan, may mga tagtaganay pamakaw. Ati siguro may mga styro sang styro na yabala Action Brian nga. So meaning may ginpang invite kiti may ginpreparan mga nga pagkaon. Amot lang. Oo, damo sinabi. Kika budlay man nga way ka pagkaon pero may nagalalabot yun ay magutman to. Damo to ang gina-remind sa Comelec Bacolod ang social distancing. Kay damo gito kay na violations. May bisan ang katapos ang Media Action Bride daw hindi man masaway mo na nga ginaliwat-liwat dito kay na ni Elections Officer Katino Kanya ang social distancing action bride kay dapat si Benitez gid lang mo ang malinya abe do nga may siya sa appointment dasig ng action bride pila man lang ka minutes step 1 2 kag 3 biometrics and then may sleep na siya dayon no nga naka-register na siya o galing ti ang iban dito daw na excite ng bala action na Brian sa pag-register. Amo na ang Comelec Bacolod daw nagaugtas. Di pa nga mo yun tala nga hindi to sila career to no? Wireless ang career to. Yes, Action Brian. Alibla pa matian nato no si Comelec officer sa Bacolod City. Gaugtas si na. Attorney Katrina Tino Kanya. Magkakalapit sa ato mo ito for the transactions. Ginaayo lang ako, please. Let us be mindful of the health protocols nga dapat nato ni observe at all times. Salamat. Si Atty. Trinio. Gaugtas. Hindi lang nauwan sa mga try siguro nga remind sa publiko kag sa mga supporters nga distancing lang kag kung sino lang dito mga register sila lang Action Bray ang magadto dito sa designated nga places sa gina-implement ang mga protocol kag hindi lang si Benitez ang nag-parehistro kundi may iban man nga mga botante man no diri sa may syudad sang Bacolod. Ang Comelec dan why des sang barker sa gwa nga nagapangsaway di bla? Do ang ila sininga mga pwesto to Action Bride do may system naman. Okay. O galing tiyang tao gilabala daw na excite magkuha picture, magkuha video, kayo magluwas nga may mga media ti may iban tong mga tao Action Bride nga gusto man mag-selfie kay Benitez. Di may kita ko to iloy gina nga gatupad kay Benitez nga nagahakos-hakos gid mo di ba may ara? Benitez man ya nga very welcoming. Wala man siya kapang hindi. Tiki politiko na Action Dale mo. Gina-accommodate yung Action Brian. Kaya mo to ang liwat-liwat nga reminder sang Comelec Bacolod. Next time ninyo gid pagbuhaton na kay ka delikado no? Kay na overwhelmed na to sila kiti bag-ong nawong bla. Halin sa gwa nagsulod sa Bacolod amo na bla tig gina-expectar sang kadaman nga ti basi siya na ni ang bag-o mga may makapag ang inambal sa iban Action Dale ila niya siya bag-uhon sa ang Bacolod for a better change kuno na mo na bla ting iban guro do na namian gid Action Dale. Action Brian kay bisan mga senior citizen bisag nga may threats ang COVID-19, ara mo to Japan. Nag-run albiran man. After sang registration, may naglupok. Nga Quites. May ara? May ara Action Bray. Imagine mo lang. Hindi niya registration Action Dale. May kasal pa. Nag-celebrate Action Bray nga naka-register na si Benitez sa may syudad sang Bacolod. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall, nagpadala sang mga litrato ang tratapan ni City Councilor Carl Lopez angot ini sa pagpananom Action Brian dito sa may Bagong Silang Don Salvador Benedicto. Basta lugar ko. Amo ni siya ang ginbolos or replacement sa 25 ka mga puno nga panapas dira sa may Old Bacolod Airport Action Brian. Do ka lain nga replacement kay why na dagin balik sa gin ungot no? Do lain nila no? Yes, Action Brian no. Kay ang explanation diri ni Councilor Lopez, Chair sa Committee on Environment may naga-question kung nga sa Bacolod City
panapasang kahoy kag ang replacement dito sa may Don Salvador Benedicto. So ang yes nga explanation based sa policy sang DNR dapat government property action Brian ang tamnan. Kag ang requirement since 2,500 ka magagmay nga puno ang itanom, mga 5 hectares action Brian, so wala na kuno available nga public land diri sa may Bacolod City. Though dira sa may Alangilan may sa dira ka private individual nga nag-offer sa nga sini nga property nga 3 hectares pwede tamnan ug galing private action right, so hindi siya pwede according sa sila kay Councilor Lopez. So was nga daw meron siya sang virtual meeting upod ang Senro Bago Chief Action Brian para i-thresh out kag italakayon ining issue kanong mga pwede may himo nga tikang sa syudad sa Bacolod siya nga komitiba para malikawan na ang kaangay nga mga incident Action Brian. Meaning why di siya gyapon? Wala Action Brian kay virtual meeting, no? So every session ga virtual masya kung may mga public hearing ginapatigayon naman pagi sa online Action Brian. Ano ang tingog ni Bacolod City Councilor Carl Lopez? La 47. Ang sa tree planting, ongoing subong, no? Ang DPWH po sa stock ni CL dito sa Salvador Benedicto. Now, inihanungod nga ang pwede lang din nga tamnan nga area has to be government area. Hindi pwede nga mga private. So, tungod nga sa Bacolod, most of the areas ng government natin puno na. Okay. Puno na siya sang mga kahoy, way na talugar. Kasi sa mga dalanon ni Feber, yutay lang. So, ang kinanla natin subong is I think ang initial nga itanom, 2,000 kahoy. Pero ang area nga kinanla ng Balsang DENR, kinanla mga 5 hectares. Siyempre, si City Councilor Carl Lopez ang chair sang Committee on Environment. Kadungan sang Earth Day, sa nga panawagan sa publiko, kati mo na ipangapinan ang dunang manggad action Brian no subong nga Earth Day. Dogi na irihis kung mati sa mga ginapinan sa duang manggad. So mo na sini nga mensahe kadungan sang worldwide nga pagsaulog sang Earth Day subong nga adlaw. Mga update kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Ang mga batang ngayon lang isinilang, may hangin pa kayang matitikman, may mga puno pa kaya silang aakyatin, may mga ilog pa kayang lalamuyan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating kapaligiran? Amo ning nami sila kung sila ka pinsar bla. May plano man lang ka magaling sa natawag nga replacement sa duta nga ginapanagyahan sa gobyerno. Nga wanyo daan gin pangitaan di sang lugar sa Bacolod nga diri kamo makapananom antes nyo gin utod ang mga kahoy karon ipasangil nyo pa to yung mga kahoy iyang nga gin pang utod yun sa Bacolod. Way ka pala no planong obra nila, no? Ga pinagusto lang ka mo, naga pinalagpat lang mo sa obra niyo. Imagine mo na, kabubuhan ni mamatian mo makon mga diri kay mo yung nagpangutod sa Bacolod dito ang replacement sa Don Salvador Benedicto. Ay, sobra na nga pagpatalang inyo sa tao. Yeah. Sobra-sobra na yung nga pang abuso da sang mga katawhan nga pang obra niyo. Anong hambal to ni Carl Lopez? Anong hambal niya? Siya hindi ta pwede katanom nga hindi iya kalokal sa gobyerno. Tiway man lang gali ka mo piho nga may tamnan ka mo sa Bacolod. Di nga apin ang utod nyo to dayon kay may plano ka mo gali nga magpang-replace sa to. Action firing line. Oh. Dapat i-separate nyo na lang to yung pananom nyo sa Don Salvador. Kag ang Don Salvador to ya, damo to kahoy. Damo pa to ya naga-green pa tong Don Salvador. Ang concern ti Yaris Bacolod. Action firing line. May nagahambal pa da nga mga kwan, no? May magahambal pa da nga mga nagahatag sang komento bla nga didto kuno basulo na sa Don Salvador kay didto halin ang tubig sa bukid. O amo nga binaha di sa syudad. Komento sa mga tawo iya nga mga way gidya utok bla. Action firing line. Basta makakomento lang makapangapin lang sa hindi amo nga istorya ti amo ng ila. Pero kon padalman tagid ti way gid no? Layo gid katama sa mga napalayag na. Oh, may replacement ba lang isaylong utos biyak bukid.
Oh, kung gusto kamo na kamo nagtanom dapat sa gingabutan kagin pang punggulan nyo. Action firing line. Di ba? Ay karon pang rambulon. Action firing line. Last 50 Action Radio Philippine Standard Time mga ka-aksyon. Ari panghabon kamo Santon Plus Herbal Sopo para magkaladula dang baho sang lawas nyo, ang katol-katol kag maglimpyo ang panit nyo pati kaspa, kuto, kuyamad kag iban papalayason da. Action firing line. Santon Plus Herbal Soap mga ka-aksyon. Amo ning bagay sa mga Hindi ko maghalinda kay nga ang pagparehistro ni Anay Congressman sa 3rd District Albi Benitez diri sa Bacolod, may mga nagpagwa na gid sang full support gikan sa mga dalagko nga mga opisyales sa Negros Occidental mismo. Action firing line. Imagine mo na nga ang gobernador nagasuporta, no? Kung ano mangin gusto niya matabo diri sa syudad sa Bacolod mga ka-aksyon. Ang isa kadako man nga miyembro sang Yonega kaina, the Vice Governor Jeffrey Ferrer, ti ara nagatabid-tabid gid kaina sa kay Benitez. Action firing line. Ti Yonega Love versus Grupo Progreso. Damo gani matabo sa nimo. Action firing line. Ako gani pananawan niya, Negros versus Bacolod. Ang eleksyon sa 2022. Hambal sang migo kung isa, hambal niya Negros Slashers versus Sardinas. Action firing line. Pagbalik karon na. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:51. May gabi lang sa mga kauturan ta, no? Utay Benedicto Mercado gid importante sa Bacolod. Imi de Vinegracia naga-monitor man sa Barangay 16. Ansi Kidato Sagutoy, good evening Sombray, happy listening. Lang kay Mana dira sa Tangob Porok San Roque. Watching live from Hong Kong, keep safe everyone. Julieta Guanzon, Buenaventura, good evening Sombray, monitor lang kami diri sa Barangay Abonan, Bago City. Greet ko lang si Sir Richard Buenaventura. Happy birthday sa iya, salamat, God bless. George Gargasiran, go Albi go. Lilian Agaton, bisan sa Barangay Mandalagan, wala na siya sangkuhaon nga buto na. Aimee Di Vinagracia, let's see be, para lain naman ang leadership. Janet Flores, good evening Sir Bry. Monitor lang kami sa program mo dito sa Las Piñas. Kumusta lang ang taga Hacienda Parmaso or Parnaso La Carlota, God bless Sir Bry. Salamat. Gino Benitez, good evening Sir Bry. Tamiyaw ko lang gali mga pamilya ko dira sa Carolan, Kabankalan. Para sa akon, go ako kay Kong Albi. Parinti niyo. Geraldine D. Delphine, naka-thumbs down siya. Ramona Aziro, good evening Sir Brian, watching live from Barangay 35. Keep safe, halong salamat. Jen Oisiser, gamonitor man. Si Alex Montesa, Run Chicken Run. Yung mga chicken ng iyayaman. Paano nag-chicken si Albi Benitez? Madasma kakag magtiko parong mo. Literal ng iyayang aran niya. Ato niya istorya di ko niya, politika. Basta Action Radio, Bacolod kami. Amo nang mayoda. Padayunan nyo lang, EFC. Melvin Solidarios Apaw. Mga mayor, suporta kay Albi Benitez kay hindi sila konforme sa ginahimo ni Bing Lunardia sa Bacolod non. Kaluoy ang pamuluyo sa Bacolod non. Lilian Agaton, nugay na Albi daw si Baldog ka nan gali, gusto mo gin mag-mayor para nugay na da. Aton anto ko no. Edit bias ka abi ko, gani ga pangampanya na registration pa lang gali. Registration lang to. Dennis Richard Tiboroma, mag-amo ni nga sugid Action Bry. Dako gid ni nga tsansa nga ang mga supporters ka MKK daw makwa gid ni Albi. Good evening. At ilan na iya? Ilan na iya? Janet Flores, very early pa, Sir Bry, pag nagpula puti na sila. Kay kasadya gali dira sa Bacolod. Portide.
Lilian Agatonan, te aragid ang mga baldog sa likod ni Albi. Oh, sino ning namuno yaman? Jimson Piamonte, live watching from Silay City for Bitter Bacolod and for the Bitter Change Albi for Bacolod 2022. Sadyagid. Melvin Salodares, Jusel Matapa, maalam na may leadership. Dapat sa 2022 masulod gid siya. Batapa guro ni para sa Bacolod nun. Mo bantayan tagin ni sila. Bernard Tabino, si Kalaw la na siya huya. Kung magpadalagan pa siya, sila hindi susuko, pero ang taga Bacolod susuka na sa ila. Pati sa amay nga laos na paus pa. Lilian Agaton ang taga-Tango, baldog na. Dijen Jonah, hindi ko kilala si Benitez, bago ko lang gid siya nakita face niya kabata pagili sa iya. No? Si Mylene Galino, naga-monitor man, classmate ko niya. Emma Alquila Kjellstrom. Good evening, Sumbray, watching live from Sweden. Stay safe and godless. Lilian Agaton, ang gina-interview nyo, tao na ni Baldog. Why kami klala sa ila. Mary Tizon, good evening, Action Bright. Ano na lang ni kay wala gani Vilator. Ano Vilator man? Paki-check be, Ma'am Tizon, liwat be. Si Carol Montoya, good evening, Sumbray, kag kay Action Dale. Okay. Si Mary Tizon, nagminanol sila gali Action Bright. Nonoy Castaneda, Action Bright, good PM. Okay lang na bisan sino da magpa-mayor, basta lang kung tani ang kung magdaog kag ara na sa pwesto, unahon ang mga pumuloyo. Kay kalabanan nga politiko, kung ara sa pwesto, bisan landong nila, hindi mo na makita. Agaton liwat, wala sila ginhakot ko do, pero may preparado nga pagkaon. Suzette Alunan Araman, si Mertizon, wala sila ginhakot, pero ginapasalig lang sila in the box. Sila ni box. Okay. William Monitor Bahrain, Action Bright. Lilian, daw si bata man, bitter change ko no, pero nabalda man gali. Kanamo sa mga listeners and viewers sa subong nga mga new names, no? Si Dali de la Torre Lopez, good evening, Sumbray. Yehe, dayon na. Pulahan versus putian, sa puti lang kuya. Go, Albi. Leah Langer Esquivel, good evening, Sumbray. Monitor from Talisay. Keep safe, everyone. Dejan Jonah, ang Vice Mayor na si Elcid, base sa akon kat adlaw-adlaw na pamati sa Radio Action since ang COVID adlaw gabi niya obra ni Vice Mayor. Sonia De La Torre Delgado, Alex Montesa, chicken versus pato. Mga chicken versus pato. Tuko versus ibid. Gatabid. Tamaan kalawig, sir. Panubo-nubo alam, please, sir, ay. Gatapid ang dalagan sang politika sang Bacolod, sir. Bray, basta kamiya may manok na nga pink para ibunggo sa pato nga may tahod ka pabo. Mandalagan lang kamo kay kami mansilingan. Doon naglayo ning topiko ni sir. Ano mga pato? Pilion sa maabot nga 2022. Ang mga tao, padag-on nyo, hindi kamo. Pabuano ang mahambal mo. Ano man? Run. Chicken run, Sir Brian. Sige. Suset Alunan, Alex Montesa, Noel Amar, na Sir Brian, do bag-o ang music background, I like it. Ginakuan talang, sir, ginasanto talang sa isyo ng mga music, mga kuan ano. Si Marilyn Abarte, correct. Hambal niya. Si Mariel Liap Sam Hamison Mugar, amugin. Lim Iman Kanugon, damage has been done. Si Marilyn Abarte, amo na ya, sir, gatanom kita para mag-greenish. Tapos tapson, paano na lang ang sunod nga henerasyon? Virgil Pinda, Action Bry, good evening. Monitor always from Celine Homes. Di na to.
Gihapon, shout out lang please all Pinda family sa may Kanturay, Sipalay, kag Bison family sa Calatrava, San Carlos. Salamat kag keep safe always, Action Bri. And God bless you always. Salamat. Lilia Taton, Albi Ferrer, mayo nang atandem. Ba, parte ba? Marilyn Abarte, amo gina may eleksyon. Lim Ima nami gani pamuyayaw. Si Amy de Begracia, hugas kamay kag may pagkautok bulinaw. John M. Ramos, wala na niya sila kwaon sa province. How? Way ko kabalo. Si Michael John Season, good evening, Sombray. Dito sa DSB itanom base sa Bacolod magtubo Intoon panilang amon na unique pagining imotod, no? Base dito itanom diri matubo. Si MJS naman niya, Candido Hildure, good evening, Sombray. Monitor kami sumaag. James Candelario, good evening. Sombray, monitor kami Thea Tricia, Buena Vista Subdivision, Silay City. Si Lene Valencia, Sombray, good evening. Patamiyaw, happy birthday kay Manang Helen Dilasa Abiner, God bless. Teresa Soriaga Flores, Sombray, keep safe always, watching from Fortune Town. Salamat. Si Lyrich Ladimura Araman, Mindalialto, tani kon mag-replace sila, tamnan lang tamnan nyo. Tamnan lang talamnan nyo, pero ang dalag ko nga tanom di na pagplanuhan pulo doon. Ati way na, naghugpaas na tunay. Way na to. Shine Del Rosario, good evening sir, watching live from La Granja, La Carlota. Keep safe, Sir Brian. Michael John Season, good evening, Sombray. Monitor good always, Chato Elias Paranaque. Happy listening to All Energy Fans Club. Members, happy Gison, Christopher Gison, or Hison sang Toliamo Boys. Thank you. Si Mugar, kung mayo man lang ang agi, tilawi. Amuna da. Good evening, Sombray. Suset Pahim Marhen, good evening, Sir Bri. Watching lang kami, barangay 30 kag 33. Thank you, good ba? Tagduwa ka barangay, Edgar Villacorsa, good evening, Sir Bri. I'm watching from Carnroma, Pontevedra. Marialyn Bilar Colby, Araman. Sanso Jaime Allen, good evening, Sir Brian. Watching live from Houston, Texas. Teres Impronyong, Araman. Noel Amar, kwarta sang politiko, guagid during election. Pero ara sa tao ang desisyon kung sino ila pilion and good leadership. Kwarta sa politiko pro aton. Pinky Honto Pilie. Good evening, Sir Bri. Watching live Pilie family sa Barangay Tangov. Thanks and God bless. Leonard Peacock Barkuma. Mani-mani lang ni ang eleksyon. Anko. Wow. George Gargasiran. Tistingan taman ang new set of city officials. Basi pa lang makabawi ang Bacolod. Wow. Suset Alunan. Run, Brian, run. Padlagano niya kuya. Anong gusto mo? 100 meter dash? 500 meter dash. Ellen Pacheco. Good evening, Action Brian. Ga-monitor kami basta kami Albigo. Abaw. Lilibet Layos Adorio. Layo pagani eleksyon. Ga personalay na kamo. J. Mart Progio Navarra. Good evening, Exxon Bry. Mas mayo makatilaw man ang Bacolod sang bag-o nga administrasyon. Wow. Jonilo Norbe. Mayo man na Action Bry may pangayaw nga kandidato para sadya kay wala nagid pagdaog ang taga Bacolod. Okay, sige. Balik lang ko Do not just throw away questions and statements. Kasmara nga ton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Ante si Aksyon Marlon Hinavia, may gabi lang kay Serena Grande. Good evening, Aksyon Bray. Wala na sila siguro makita ng taga Bacolod ngay bato kay Mayor Bing. Amo na gapangita sila import. Si Andrew Juanites naman niya, Sir, Lakers versus Miami, no? Pwerte yung kuan mo, pwerte yung binalbalanay mo. Sige. Oy, ang IPM, gali ba si mga nagamonitor ka mo da ang Celine Holmes. So, nagapanawaga naman sa inyo serbisyo IPM sa Fortune Town, ina, no? Si Maria Magban, Waxon Bray, patamyaw lang da, monitor kami di sa Riyadh Case A, no? Elmer Piloriana, nagamonitor man sa Punta Balio. Ramel Himotia, ga-monitor kami family Himotia, dire sa Sumag, Panamyaw si Ramel. Salamat. Bitoy Toy, Gupit Manok, Talisay Non Inspired. May mga bitoy-toy kita, no? Si Minda Lialto, nagamonitor man. Habalya, good evening, Action Bray. Lodi, thank you again, no? Sige. Si Goig Zon, Alex Montesa, Migo, Alex Mustada, may nagamonitor. Sige, Anko, nakakadlaw man ko sang Run, Brian Run. Pati ako pintrahon na padlaga, no? Kakapoys na, no? Action Firing Line. Purok President, guro daw, pwede. Action Firing Line. Taligid lang bala kayo na namian, kung na mamati kay Michael Buffer, For the heavyweight championship, are you ready? Let's get ready to rumble! Pagdating sa botohan, halos lahat sinusugod nyo, pinupuntahan nyo. Ngayon, ang kailangan namin, kung hindi rin sa amin, maliliit, hindi rin kayo aangat. Action Firing Line. Gamay lang na nga pabati-bati ko sa mga politiko. Pero dali, gid lang, diri kita sa Rumble, Royal Rumble, kuno ini mo, Aris Action Marlon, Hinovia, Balita, Gikan, Kapitolyo, Provincial. Ginadulong sa aton sang D3 Bio, mga kaksyon, dugang proteksyon sa lawas ang tawo against anuman nga say sa mga viruses kag balitian. D3 Bio. Action Mar, good evening. Action Maroy, good evening. Hindi lamang Battle Royal, kundi Super Battle Royal ang paglaragway ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa ring encuentro panalit nga Marion Kidman sa tuwa landay Albi Benitez kag Ping Leonardia sa pagkaalkalde sa nga sudad sa nga Bacolod. Ambal ni Lacson akon matabo daw umaamon isang encuentro hanay sadto nanday Alfredo Montelebano Jr. kag Romeo Guanzon sa pagka-mayor man sang sudad sang Bacolod. Kon basihan Takson Bray pwede man matabo nga Battle Royal. Kay encuentro ini sang mga wala sang kaperdihan sa patag sang politika. Kumbaga may mga tatak ni Jackson Mar, no? Kung sa boxing Lonsay undefeated, mga undefeated candidate si Mayor Bing since nga subulos politika na pierde, why? Albi, why man kagi pierde? Ang let nga madayon, Albi, Ferrer tandem, Mayor, Vice Mayor si Ferrer, kag ang encuentrohon, Bing, Familyaran, amo magyapon, encuentro magyapon sa mga undefeated. Ito kumbaga daw, Battle of the Champions ang tawag sa Nexon Mar, Purti, no?
enkwentro sa mga kampiyon. Kampiyon. So, galing kay si Lacson Brian di pa makapalawig balasang komento kay Hambalya wala pa naman makakonfirm kay Gandhi si Benitez. Correct. Amo nang lain kay wala pa naka-confirm ang isa pero ang personalay against sa iya hindi na magwanta action mar no? Oo, expect na ron yan ano? Amo na. Lauman niya na action na Brian na kaya magsulod ka sa mga kaangay sa nga senaryo. Una bes lapa pasensya mo, ikaduwa hindi ka kutos. Okay, kung gamay dako action Brian makabate ka istorya, nga istorya malanggali sa kilit-kilit na batian sa iban kag isugid man mo dahil mo pati, dahil mo kuan dati mapituhan mo sa nga kandidatura. Mas kuan pa gani bintaha for Albi Benitez ang halabira mga bira sa social media mas nagasikat pag idangalan niya. Ang social media bong partikular na sa lokal ang makakuha atensyon sa mga tao among litrato ni Albi kag ni Bing. Mayara subong gumawa nga litrato nga nagatupadagid ya si Bing kag si Albi. Kag tutuod niya nga laragwak subray kadabo man niya mga best mo. Kumbaga upod sila sa picture nga nagpa-picturean mo sina? Oo, upod sila pictures sa picture action bray kag damogid man nga hitabo nga mo ni. Mga activities nga of the night sila ang istoryanay sila nga pustahanay of the night sa bangko ang bayanay ka picture. Buwag sumbray ang galutaw sa social media tupadagay man sila Bing kag Albi parehas nga nagayuhom. Pero ang title sa mga waboy na no? Ano? The outgoing mayor ni incoming mayor. do gina expectar na ginila ba purti man sila no? Agamo ni sumbray title ti bintaha kay Albi, disbintaha kay Bing. Kay si Bing sa incumbent mo ginahimo outgoing na. Grabe. Si Albi naman ginahimo incoming. Kumbaga for Albi gidi syempre daw mo tubing statement nga ina. Correct action bra ito kay na report ni action dahil nga may ancestral house si Benitez dara sa may Mountain View subdivision barangay Bandalagan Surad sa Bacolod. Kung nga ang nakapalayag man diri action bra sa reaction si Gov Lacson pagkunti kay na mayara sang lunch hindi man to action bra galing nga formal meeting kay na social hall Ano lang to galing? Ang lang to ang kinananay tipon-tipon istoryahan ay sa social hall sa Kapitolyo Provincial kay kainato ginulat gyud ang pag-abot ni Benitez kag nauna-una to gawa si Vice Governor Jeffrey Ferrer kag pagkatapos sumaka man si Governor Lacson nagkasunod-sunod ang mga mayors kag ang mga provincial board members. So ay naglawig pagkatapos nanaog si Ferrer kag si Benitez nagkanto simbahan kantos Kubilek bilis mabaw mga board members kabila ka mayors with Governor Bong Lacson. Doon na sila, hindi man pwede pabayaan ni Lacson si Benitez Lacson Bray kay sa una, kundi ang ngalan ni Benitez. Isa man rin sa kinakuno-kuno nga basi magpapili gobernador. Sa Bailo, ay sa napapili, ginsuportahan niya si Gov Lacson. Pagpungkot ni Lacson, kinuha niya si Benitez bilang Provincial Consultant on Economic Affairs and Investments kag pro bono a serbisyo, libre a serbisyo ni Benitez dira sa may Kapitolyo Provincial. Angot sa ganatuwag nga Battle Royal, yari si Governor Bong Lacson. Oh, definitely. You know what they say, Battle Royale. Definitely. I remember, I think, the time of Tito Domingo Anzon versus Tito Junior Montelibano. I think it will be something like that. That's how close it's gonna be. Super Battle Royale. Yeah, we will support. We will support whatever decision Congressman Albi will do. And we will only explain why we are supporting him when he makes that decision on what position he will run for. Personally, I will explain my reason for supporting Congressman Albi only after he decides what position he's running for. Ang ginapaabot ko niya sa parang result na manitanin mo. Nga ako mapatik ko nga tutuod nga Battle Royal. Kung ang resulta, ang sumbray pala patas. Buto lang ni Benitez like ni Bing. Patas. Oo. Muna yan, sadya na mo.
Ano ka pamangkot ni parte kay Vice Gov Ferrer ho? Siya piho man na. Lingkot ti hulaton tamani kay do 1 week po no hatag kuno siya minsar sa guru anay action bar amo na. Ato action bray first step yaman ato. Atong pag-upod kay Benitez nga pagsimba, pag-support sa pagsaylo sa registration ni Benitez. Suporta to kay Benitez kag patimaan to nga may posibilidad man nga magtandem siya kay Benitez. Pero May mga tarp man siya nga Jeffrey Ran man for Vice Mayor man. Oo. Pero ang palagay na, siling niya hulatan nyo anay ang mga duwa kasbana. Dara ko ma-announce ang akon sing ni nga desisyon. Una, desisyonan ko kung mapasaylo man ko sa akon sa ni registration from La Carlota to Bacolod City. Okay. Amo nang first yang nga i-desisyonan, i-announce. Laban-laban guro ti May 6 ina. Daw paano siya subong nga buto, bla ko di ko magsala daw maaw Blackson Mar mo? Bago City. Bago, Okay, Bago City. 4th District Yapon District Kapon, ti amo nagsombray ang una yang nga desisyonan. Ang pag-decide yaya sa pagpapili kung ano nga posisyon sa Bacolod, panlaban madungan ina sila nga duwa ni Benitez. Okay. Amo nang laban-laban nagsombray nga matabo kay hindi man pwede nga mauna isa mo, maulihing isa. May namangkot dayon siya may balay di si Ferrer sa Bacolod. Aling ko halos ng mga opisyales sa probinsya may mga balay na di sa Bacolod. Mo ni ganay nga lagaw-lagaw mo bla sa mga dalagko bantog nga mga restaurants, sikat nga restaurants kon Sabado Domingo. Makita mo na mga Negros Occidental officials nag-plug ka pangapi, mati may mga balay na sila di. Abi nyo, ato na to sila nga banwa kag syudad gidya, way man sila ga tiner gito masyado, pero everyday ga travel na to sila. Oo, ga report man na sila nga constituents. Matian taman be ang ikaduwa nga may sa probinsya, Vice Governor Jeffrey Ferrer, angot sri. May 2 weeks pa ko to decide to transfer my residency sa Bacolod. Tandem na kami subong, kita mo na unite namon ang probinsya. So, ang Bacolod lang why ma-unite. Pati nga tao? Ano? Ang Bacolod. Pati nga tao? Isa na sang posible rason kung nga nagamo ni senaryo. Bobia, anya to pagka Vice Governor sa Negros ba? Kung bayaan niya da ba, kadambo sang mga kwan ba? Sino ang ma-Vice Gov to dayon? Man mo ni dako man ni pamangkot na magaling kiti may mga ano nila Yunega ni sila na Yunega. Ang United Negros Alliance kon Yunega, amo ni sang ginakilala bilang local political party. Yes. Ang pinakataas ang sumprider nga leader nila is si Sagay City Mayor Alfredo Marañon III. Serbi bilang presidente si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Yes. Ang Love Negros naman, local political group. Hindi siya party. Ako ni grupo siya, kay why pa siya ma-accredit sa isang Comelec. Inang Love Negros kag United Negros Alliance, may koalisyon ina. Maayo inang supray ang relasyon, naging permahan nga kasugtanan. Kag ang ila sa regan nga kandidato gidya, by 2022 election, same tandem, Lacson Governor, Vice Gov Ferrer for Vice Governor. Pero boss, may meetings la. Do Biyernes to mo, no? Biyernes? Boss, may pagtilili pa ng surprise sila. Upod mga mayors, ang agenda, amo ning pag-asilo registrasyon ni Albi Benitez. Si intra man na dahil kung tuod ni nga mapapili man sa Bacolod si Ferrer, ba si istoryahan man na guro da kung siya mangin Vice Gov naman tos probinsya Nabanagson na marami istoryahan na kay pamangkuton ni ang tagsa ka mga mayors kung anong inyo sa ni mahambal mo. Ini sa nga stand, pasagot ka mo rin di. Pero ako nga pati, majority, sugot na sugot. Tama itong hambal ni Ferrera, Bacolod City, Malagwag Unite. May mga pitik na saling ko mga pitik pero tema no? Silang yang Negros ya kami sa Yunega kag Love Negros, Unite kami yaho. Bacolod City, Malagwag Unite. Batianin sa mga sapya ka grupo lain naman yung ay boss ni sadya naman mo. Mo na action bro, boss may panibag-o ning development. Sako na ni mitingay sa magtimbang nga biyahin subong gabi. Ganiman kag damo na baya action bro mga nagbalik na ngalan bla. Nga kay
nga si Platan gumantos Kapitol. Mm. Oo. Ang iban nga rin nagkalabal na, sulit na, pero may plano pa. Ato nagkalaula, nagtililindog naman liwat? Oo. Nagbalintong na pala, nagbaliskat pa. May plano magbalik. No, pero may mga mag-over the backcode, gini. Amo nang bantayan sa dya, gini ba mo sinong pula-puti, gini nga grupo, de? Oo. Man, daw paliyahan na matabang sumray mo, puro puti ko doon. Oo, aboy-aboy bulani mo, pula-puti. Kainang panapto ni Benitez, di bala puti. Puti, puti, Katinlo, no? Katinlo, puti. Oo, tinlo. Pagyan ko, ngay, wag ta kapalapit, basta may tagok man, ano? Oo. Oh. Ang tagok sa puti, pula mo. Pula. hindi tok-tok. Hindi tok-tok. Tiyan mo na, ang iban guro na tuktukan na, bumangon lang, kahit mag-intran mas politika. Muna, siyempre, sa isang probinsya nga level, way pa naman so far, kaya na, yun may mga mention si Kuara. Kadi City Mayor sa Bading Escalante, nga magpapili gid sa 2022, Tubuso, manatong mention Tubuso, kay Isabela. Ang Tubuso ang sumrayambal ni Escalante, ang asawa ni incumbent Mayor Richard Hojoco, outgoing si Richard Hojoco mo, tinasawa ko na mapapili bilang mayor. Sa panuan sa Isabela, gintinguhan ko ng sumray sang Yunega nga maistorya kung tani palang incumbent vice mayor da. Si Renato Malabor Jr. nga ipaiway lang anay pagpapili bilang alkalde. Purampal ni Escalante, desidido gid. Si Vice Mayor Malabor nga magpapili bilang mayor sa panuan sa Isabela. Sadya man ada. Niman, sa second district daw, bahig. Do linong, no? Linong gid, no? Linong. Kaya daw plastado naman nagsumraya. First district. First district kang Balantayan, First district kang Balantayan Akson Bro. Report gikan sa Kapitolyo Provincial. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Akson Marlon Herboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Mar, balita gikan Kapitolyo Provincial dulong sa aton sang D3 Bayo. Action Firing Line. Sige, dira pa lang kita anay hashtagin mga kaaksyon sang balitaan parte iya sa saylo na sang registration ni Anay 3rd District Congressman Albi Benitez kaina mga alas 2 ang takna sang kahaponanon. Action Firing Line. Ang next nga balantayan diri ang posible nga pagsayloman ni Vice Governor Jeffrey Ferrer diri sa syudad sa Bacolod kay gagwa nga ngalan subong isa Benitez and Ferrer tandem. Action Firing Line. Sino ay hanang ila sining nga mga mangin kongresista abi ng amat-amaton talang ni. No, sanay sino ayhan, no? Sino gid bala ayhan ang mangin congressman. Action Firing Line. Gin-try ko man nga lang boton si Vice Mayor Elcid Familiaran, makako tanay comment sa regarding sa pagsaylo ni Benitez, pero no comment lang siya anay. Try ko man nga lang boton si Mayor Bing Linardia, pagi siya sining staff, pero way pa ka feedback sa aton, no? Hopefully buwas nga adlaw basi pa man lang. Nag-connect man kita kay Law District Congressman Greg Gasataya, basi masako man way man ka feedback sa aton. Kamay pa nga batagaan tanda sang tinion kay amoning 3G nga ginatawag nila sa Bacolod mo. Gasataya, Linardia, and Familiaran. Busad diya nga bonggo anay ini, no? Sa piyak sinong congressman sa piyak diman, kiti Albi, abi kag Benitez, abi kag Kuan, abi no Ferrer, ang congressman, ano man si Paduano, daw mo sina? Sino pang ibanda nga aspirants? Pwede man si Kuan, pwede man si Gamboa, abi. Pero dolinong si Gamboa sa bunga. Action Firing Line. Sinong paginang pwede da? Si Batapa, basi bumalik man. Munico Puentevilla. Action hands, ano bisi mo? Nanong. Sinong mga piyak da? Saison, no? Tadi Saison. Namaning mga ngalan, dis piyak mo. Hulat-hulaton ta. Dili lang kita anay kay Benitez kag kay Ferrer nga nagagwa nga ngalan subong mga kaksyon. Action Brian Warden. Action Firing Line. Daligid lang bala kay may concern ko di gamay malang niya ka Sineco. Ang concern naton nga Sineco di sa Talisay City Office sang Sineco. Central Negros Electric Cooperative. Mayara kita interview with isa ka residente nga may reklamo siya, no? Saya sini kontador, ini konsumidor sang Sineco nga nakatukib ngang iya kontador baldado. Action Firing Line. Kag basi ang ini nga kontador action hands, amo man ang kontador sang ibanda
nga nagabayad lang sila, may naga-exister gali nga mga kilowatt hour action hands nga wala iya ginagamit pero nagatiyog yapon kurintiya. Action firing line. Ang case niya sini, gamay lang gid niya, ang case niya sini, naotda na siya action hands. Pero kibot siya may bill sa gyapon. Siya nga may pa ko kabayad liwat. Tinga may bill ko ha, igo na pag-check tiyog yapon ang mitruhan, why na supply sa kuryente ha. Online sa firing line. Para sa ton nga linya si Mr. Raymond Encinas. Sir, may gabi sa imo. Welcome to Action Radio. Sir, good evening. Salamat igli sa pagano sang akon nga problema. Thank you, gid. Sa taga din kagid gani, sir? Bali sa Disarmana, sir. Talisay City. Talisay, oo. Istorya kami bisan short line lang bis ang imong case dira nga ginareklamo against Sineco, sir. Oo. Bali natabo ni sa sang January 14 of dan kami sang kurente diri sa balay. Tapos sa pagka next month nagka-bill. No, natingala ko nga may bill kami. Sa kung lisa ako nga pagkakita, may ara ko nga gitaon nga 64 kilowatt hour. Pero utod na ha? Utod na nangakon utod na nangakon nga no. So but silingon gali from January 20 up to February 20, nag-accumulate ang akon nga kontador sang 64 kilowatt hour which is 1 month. So dito ako nag-imbestigar ako sang akon kaugalingon. Kag pagkatapos dito ko nakita nga kada adlaw gali nagalakat ang akong kontador sang 2 ka kilometrahe kada oras. Nga masubra sa 2 kilowatt hour per day. So kung imo nga sumahon, magkakaon sa mga sobra 60 kilowatt hour per month. Okay. Pag dito ko ginreklamo sa ila sa Sineco kag katuan man nila. Actually nag-file ako sang formal letter of complaint sa ila no. Kag gin-receive man ni Mr. Vincent Claro. Sino to gani? Vincent Claro. Ano ni siya gani dira sa Talisay City office gani sang Sineco? Wala gi ko ideya bala action right pero ang pagkabalo ko daw isa na sa mga manager na ang nagka-cater bala sa mga problema sa field kag sa dira sa office nila. Okay. Siya pagkatapos ato ginkatuan nila ginkatuan niya siya mismo si Vincent Claro ginkatuan niya di sakon nga ang kontador nakon kag dito nakita yung kambal man sa sakon hindi joan niya man eh. Niya tuod dilakat ang imo nga kontador siling niya nang actually known issue ni siya sa amo ni sa nga kontador take note action so right maghambal ka nga maghambal ka nga non-issue meaning dugay na nga problema kabalo na sila may problema ang ini nga klase sang kontador kay non-issue na kamo according sa iya nga in his own words no. So bali ang take note action right ang ngalan sang kontador is ERC. ERC kasi sang kontador. So sa mga pagtagpalamatita da may kontador nga ERC. Ang ginanamin na ERC pwede sila maka-imbestigar man. Ang namin na ERC na kuan mo Energy Regulatory Commission sa tawag blang kundi pa hindi mo. Hindi nang mayara siya ngalan gid yang may lain pa gid. Basta may ko lang dugay lang i-open ko lang ako nga files bra. Okay, sige. I-send mo lang sa basta mo na sa action bra galing kaya ang ginapangayo ko lang sa ilatan nga matagaan man kubla sang adjustments. Sang mga kilowatt hours nga ako nagamit nga ang naging charge nila sa akon nga wala ko magamit sa sulod sang pila ka tuig gali action bray pila ka nakatuig starda 20 pila. Abali ang pagtakod sinisang akon nga kontador kay resente naman ako din nagsaylo sa amon 2016 action bray ang pagtakod sinisang kurente namon. So dapat sumahon nila. 2016 until now wala ko kabalo gali nga nagkakaon ako sang 60 kilowatt hour nga wala ko ya magamit nga gina-charge sa akon. Kung magambal kita 60 kilowatt hour i-times mo 10 pesos lang abi so mga 500 plus man ang monthly mo. Kadako na. Exist niya hindi niya kayang imo gid nga bill Oo, kadako gidya. So 2016 i-times mo daw ako sang adjustment mga ihatag na sa imo ba? Amo ginayang ginapangayo kuya action bray nga matagaan gi kuya sang makatarungan man bala kay kung sila gani magpangutod gani bisan nano mo kapakiusap utdan ka gidya. Kung sila may kapaltahan tabungol-bungulan kala nila kay sang March ko punigin pa-receive siyang letter mo hasta subong wala action gyapon hasta subong. Ay pero nakakadto mo da si Claro sa inyo? Amo lang to siya kay isa ka beses nagkadto di sa pagkatapos yung pagkatuan niya tawag kakasang akong kontador wala na. So why kaya sa subong wala ko nagbayad kasi hindi ko magbayad tapos hindi ko matagaan na adjustment. Tinga why gid nila balikan nila daman anong plano nila mo nang pamangkot da? Amo gani na action bray kun ang gusto kita
EDMI gali ang ngalan sang action bray. EDMI. Sige, ang ngalan sang kontador. Ang ERC kuha na naton amo nang gani, nila. sakto. Aha. EDMI gali action bray. Sige. So, kay Sir Vincent Claro, Sir, i-expect taron mo manawag kami ng Action Radio para matahatagan igtalupangon kung di ka magsabati di director sa mga board of directors di kag sa presidente sang Sineco. Salamat gid action bray sa pag-action. Boda ko gini nga bulig sa akon action bray. Di man na guro katandog di guro ang balayran mo gid sa imo da nga income guro, sir. Okay man ang guro. ang ila ni guro nga mahatag sa akong adjustments hindi ni guro hindi ni guro kapatay og si Nico action bray Sige. Kagamay man lang ni ko nihipon mo sila nga ginakita sige da ka baglo ka everybody's concern ni. Okay, wait ta kabalo. Wait ta kabalo basi ikaw lang ni ang imo lang na tukiban mo, ang iban da the same. Kiti siya mismo naghambal man nga no issue ko. No issue kabalo sila Labas sila ko gani sa iya, sila ko kabalo pag istorya ni namo ni Vincent Claro no. Sila ko no issue na to naging pull out na lang tanan nga EDMI nga mga kontador. MDMI. EDMI. Lo ba silong overdue problem na nila ginpawalaan na nila habla? Kung ba't silingon, kung tani kung ipasakat nila sa mga board of directors kung tani, gin-recall nila tanang nga mga units ng EDMI, hindi ba? Okay, i-check nyo na subong ang inyong mga kontador sa Talisay nga area sang Sineco kay Basi Plariho Kamunitanan. Sige, with that, sir, Raymond and Sina, sir, thank you again sa time. Good evening. Thank you, Action Bray. Yes, sir. Thank you, sir. Action Firing Line. Imagine mo na, Action An, 60 kilowatt hour monthly sa ginabayran niya according sa iya nga pag-imbestigar iya. Way pa man taghatag di conclusion or matawag daton amo na gina kay dapat ang Sineco mag-investigate man sini kung ano ni katuod ang aligasyon man ni Encinas, iya ti investigation. So dapat may separate investigation Sineco diri para makitaan ang matutuod nga istorya sini. Action Firing Line. Mismo galing si Claro, according to Encinas, naghambal nga dugay na nga problema. Muti nga ang pinabayaan ni man. Ginpawalaan lang. Di dapat pinangpunggol nyo na ning mga amos sining nga sahi sang kontador kung gubaon gid ba ni pinang isla nyo na bag-o da kay nga kaluluoy sa mga konsumidor nga nagabayad nga way nila magamit ni ang kuryente. Action Firing Line. Hindi kayo magtatingalas na nga utod ng kuryente mo, way ka na supply, gatiyog pagyapong kontador mo, nino ginahuyop sa kanhimaw da? Action Firing Line. Pero tagaan ta tsansa nga makasabat maning taga Sineco, karon ganing akon man to kontador, i-check ko man to, kay basi pariho maning blakag nagatiyog man to. Action Firing Line. Ay bulubog at ini. Las 8:32 ang ining bahin sa aton sining pagpangalagad mga ka-aksyon, dulong sa aton sang Zanton Plus o kon DTX 5. Naton karon mga ka-aksyon, i-check tani gamaang balita kay na paano ni ginpatay sang 73 anyos ang 44 anyos. Ang motibo according sa report kagin ako man sang suspect kaging ning babae nga mo ning concern may gamay nga pag silos-silos. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Hi. Guillermo Clarito, Action Bray, maayong gabi lang hidlaw man ko di sa imo pero sa radyo ginakad hidlawan ka sang kabarangay ko. Salamat kit. Brianski Andanal. Good evening, Action Bray. Watching live from Dumaguete. Salamat. Marites Hisuna Gatutillo. Good evening, Action Bray. Watching here Sonata Residence, Villa Anghila Subdivision. Phase 2B. I'll support Albi. Kung magpadalagan Mayor sa Bacolod, stay safe and God bless Action Bray. Salamat. Raydan Velasco Araman. Thank you, Gid. Arman Regalado. Thank you. Mayang gabi. Idi Adorio, naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad. Action Bray na damo naman ni Buaya nga leader nga gahulat. Dennis Richard Tiboroma, maayo na sa mga gapang-utod kahoy, sir. Ma-organize man community plant tree. Correct, no? Happy Earth Day, everyone. Thank you again.
Jonilo Norbe, standby lang kami di sa Action Bray. Kanami gid subong sang topic. Basta politika ni sadya gini mo. Sobra pa rin COVID-19 epekto ya mo. Idi Adorio o kon Idi Jones Kalinaw, good evening Action Brian. Enjoy watching Kalinaw Family. Bring it on, Albi. Puro Albi subong. Dennis Richard Timoroma, kita ko sa social media, sir, daw ga binoyayawanay na ang mga supporters ang kada partido dahaw. Dugay matang parusan na sila. Ricky Soriano, good evening, so bright, miyaw ko taga Hacienda Lourdes, Baaw, salamat. Alex Montesa, Sir Brian, nami kung mga pumuluyo mismo ang magdaog sa madaog sa mag-aabot nga eleksyon 2022. Basta ang suporta ko ara sa idol ko sa radyo, Run, Brian Mordin, Run, EFC. Padlaganon ko ni Sir Montisa, yaw. Angie Villa, watching Muscat Uman, salamat. Shout out lang ko, no. Problema, Sir Montisa, sir, kay duway na ko subong registration sa Comelec. Do two consecutive elections na nga way ko kabuto kay ga trabaho abi. Merly Gonzaga, Action Bray, daw kasadya na sang eleksyon kay may the best man win guro niya, no? Gani man, no? Minda Lialto, kung ikaw mag-run guro Action Brian, ikaw gidbutuhon ko. Agoy. Way kita tsansa dira ba sa politika. Jocelyn Juan Gabales, Guliman, good evening Action Brian, monitor lang kami di salamat. God bless Action Brian. Henry Martinez, good evening Action Brian, dapat ang batason ka ang tapson ka DPWH ang mga cell tower nga tinubo sa mga subdivision. Ginaya health hazard, ginaya hindi iya hilabdan pa nila ang tiguwang nga kahoy. Palubag loob lang na replacement nila sa pila ka thousand into sa mga balatyagon nga napamatok sang obra nila pang utod. Amo, Corazon Villasis Gayo, good evening Sombray, idol, greet ko lang akon sister Lasalville kay Bruno Calicielo Big Boy. Thank you, gid. John Sibalios, Ran Albiran, try nyo, hindi gid kamo maghinulsol. Taga Bacolod, watching Ibi Magalona, halong lang always Action Bray. Kita mo, may mga endorsement na di outside Bacolod, taga Magalona. Kuha nila ni, nakaserbisyo ni sa ila. Si Ani Taliedo, bisan ako sa Action Bray, gid akon butuhon. Ano man? Bisan ako si Action Brian, gid akon butuhon. Mapuli gid ko sa kumaliskis kag magbuto. Sino ni siya man? Do Taliedo ni how. Do kilala ko niya. Salde Florales, or Forlales rather. Nakatilaw na si Bing Pierde kay Oka Verde Flor, no? Oo, katilaw ka isa. Oo. Galing kayo na stroke ato abi kag na disgrasya gid ka before. UFC versus EFC. Ni Sir Brian. Ara lang kami para sa Imoran, Brian. Totoo ni kay Sir kita mo may nanawag na ho. Shine Del Rosario. Sir Brian, good evening. Pa-shout out sa duha ka old namon top fan mo sila sa radyo every night. Avigon pang brand di battery Nay Laura ang tatay Jerry and more power. Salamat ginay Laura, tay Jerry. May gabi na sa inyo duha, no? Erwin DB Gonzales, Action Bray, pangayaw wala pagdaog sa tumandok sa Bacolod, taga sa bato. Isa man na. Kaling masabat man ang pangayaw, papirdi lang. Dennis, Action Bray, kon si Vice Gov VM, si Councilor John niya, basi ma-congressman guro. Si Tatsuki Barrios Barbadillo. Yung gabi Action Bray, patamyaw na lang sa utod ko nga si Jonesa Ribatado Barrios. Salamat. Dejen Jona, tuod na, Montelibano, Guanzon, kag Lunardia. Sila ni mga henerasyon sa politiko sa Bacolod. Josephine Paro Alarcon. Good evening, Action Bray. Bata pakuara na ang dalagko nga kahoy
Kay sa Gumayan Air Charter may restaurant kami da. Gakasaka kami da sang mga magulang ko. Bla kanugon man fire tree nga ginpang tapas nila. Maedad na ang fire tree kay ako bala 62 years old na. Ti mga 100 years na to gurunay, no? Ay, kanugon lang. Joval Trinidad Araman, thank you gid sa pag-monitor. Sige. Heidi Belarmino, thank you gid. Dennis Richard, gani sir daw pareho lang na sa bago ka naka-register tapos sa Bacolod kaya mabuto. Tinunto nga ideya ilaw. Hindi masaylo gid dapat, no? Yes. Okay. Naintindihan ko na. Lilia Tato, nakita ninyo ang kahoy? Why ko kita? Noel Amar, Action Brian, more than for Mayor. Dale Salazar for Vice Mayor. Baskog ng atandem Mon Lopez, welcome Bright Light Production in Bacolod City. Halaka. Action JM. Action JM. Palihog lang ko kay Sir Hens, isa ka 5 minutes kag isa ka batch lang gura, na? Or 2 ka batch sa sunod. Nonoy Castanieda. So, Bri, inabala ang magtanom sang kahoy dito pa sa DSB. Daw mga bulay ugo na sila. Nga dito sila yung magtanom. Dapat kung sa diin ang gintapsan dito taman. Ambot ano klase replacement na? Red Speak Show Barbon nagalantaw subong sa tangop. Si Prudencio Mijares to Robert Lantaw lang da. Thank you again. Alex Montisa, gin-consumate sang duta ang kuryente niya Sir Bray. Gubang kontador nga wala madiparahan kung wala magdako ang balayran. Ang kontador double standard. Mga taga-siniko, concern man sila ayhan sina. Ate the waigid, kaya kita mo pinabayaan nila ho. Chief Toto Humayaw sang sumag tulog na. Jertel Humayaw. Okay. Bats, Bacolod Negros, Lasers versus Pulahan. Nag-combine na ang Bacolod Negros para lang kakason si Bing. Ambot kong kabatsyag nani siya nga ginasuka na siya. Ramil Agsam, ang galing ng Sineco. Neneng Serbo Araman, Robert Roma, great ko lang part Arnold Haliorina sa Isabela ga Monitor Gid. Thank you. Alex Montesa, si Orula na pangita nila. Rosalina Arellano Espadero. Okay. Robert Roma, Jose Moncal Torilla. Okay, sige. Ari pa iban. Okay. Alex Montesa. Paliyog lang ko Sir Bray Patamyaw kay Vanessa Mayo, Ma'am Kelly Gili, kag Ma'am Lida Zamora Yamagishi sa Tokyo. Pirmi nagaupod sa imo. Thank you, good Sir Bray. Run para sa National Press Club. Wag kamalo ka mo mga maamo na wag ikugan. Mas maipa nga maghampang ko basketball sa balay sa akong cellphone, no? Dennis Richard Tiboroma, kani sir daw pareho lang na nga sa bago ka naka-register sa Bacolod ka mabuto. Okay, party kahoy na. Anon mo ang tumandok kung wala kabalo sang kakatabo sa palibot. Wag ginik balong ang utod kahoy. Oy, hindi ko magidog da kay pagbalik ko aning dako nga balita sa Mansilingan kay na i-recall ta. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga ton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis,
the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number one. Aksyon Radio Bacolod, number one. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Nang bibing da sa barangay Takuling naga-monitor gid sa Srimatinio nagahabal yan di lang mag-ugtas da di ginayo human tala ni sila no. Good evening Action Bri kon halin pa 2016 butang ta mag-apat lang ka tuig nga mga 28,000 sobra regarding na sa Sineco nga reklamo. Kita mo gin suma ho, salamat gid no. Thank you gid. Gina challenge so gani si Cancer Milvin ano to gani kanan niya Claro no. Nga kon pwede maatiman maning reklamo ni Encina. So kay kaluluoy maning tawo nga ini. Oo, nga paningkamot manitani mo. Basi pa man lang matiman ni Sir Claro ini dira sa may Sineco sang kwan Talisay. Magapasalamat kita dako sa inyo sir kag kon ini nga isyo sang kontador mo dugay nagin man ang kontador da nga mo ni problema ipangkakasanyo na nada.
Maluoy man kamo sa mga tao nga maamo sini bosus kong siniko damo na naya kwarta. Hindi ta na pagkwartahan pang konsumidor. Pareho man na sa prime water basiwa diho kadamo na sang usik nga ginabayran sang mga tawo. Pagkatapos ang iban nga makinawatay tubig hindi madakpan ang gabayad amo na yang mga maamataro nga manugbayad. Si Shirley de Guzman naga-monitor man, great lang ka family firmo, Guzon, Quaykong kag Diles, salamat gid. Si Prudencio Mijares kung si Albi Magdaog makabutwa manggid ang Bacolod. God bless you Action Action Radio. Thank you gid. Sa barangay Kabog may panghagyan na gani Action Hands postana yo Gismel kuno may urbing sila. Imagine mo na, tigum-tiguman nyo na Gismel nyo, ipasulod nyo na sa RGS na para madungagan. Kag ipusta, damo. Ay, di na itong RGS, buhi pa na Damo nagwawaw sa RGS ang ligad nga adlaw Mga 5 million to dang napangitaan lang way na uli ni Rodolfo. Apelido Rodolfo Tuman, Salarda. George Gargasiran, amo na siya ang ginatawag nga systems loss. Gani man. Action Brian, ginabaydan sang tanan nga consumer. Atong iya hindi to ya kwan kisya lang ito yung gabayad. Shirley de Guzman nabasa tanan Sige. Milvin Solidarios Abdo Action Bry Horda di ko na pagbasa kaya doon nagalinalisay na display sa akon nga no. John Sibalios Action Bry na utak nila no sa Bacolod gintapa sa DSB sila matanom. Ay nano pa talang nila mga tao para la makabawi sila sa pangutod nila. Ay sus ko. Imagine mo na why ginik baloyang si Yoli Strata Rahman Praga. Good evening, Subray, watching from Cansilayan, Murcia. God bless and more power to program. Si Madam Ida Riosora Rahman, palabuton nga konsyal sa Murcia, ga monitor. Manager sa Palawan, pawn shop na, basi may kinanglan ka. Kay, ang oras ko, kalang-alang, no? Gusto ko pa'y balita, kung tanin kwan, no? Atong ginpatay ni Lolo, ang 44 anyos. Si Lolo, amo ang kauna nga live-in partner sang babayi. Pero si babayi, ang ginpatay subong may diferensya na, amo ning live-in niya gidya subong. Tinagplupangayo utan to si babayi sa kay Lolo, nangakig ang iya si live-in partner subong. Sinulod to gagaliga, hinanusan niya ka 2x2 ang tigulang. Tigulang nakapreparar gali, may ispadeng siya, hinanot niya todo, ati patay gid. Tingala kita nga 73 na siya pero napirde ya pang 44 kay gali ining 44 action hands may diferensyang kaugalingon kay nakaagi stroke mga pila na ka years ang nakaligad. Linubong ya pa ni, no? Ang 44 anyos, linubong ya ni sa duta no? Grabe man, tigulang nakamarasma siya tapos na. Sa pinatay ko kay way kong ginpatay, akong patsyon niya sa to. Karami pa tayo replay sa mga tingog lang ling oras ko doga tango na gireksyonan. Balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Shirley de Guzman. Nabasa ko na kayo na. Base ang ginanamin nilang DSB sila matanom diri sa Bacolod. Hi, Co-Mineral. Action Bry, patamyaw kay Kiting. Sige. Okay, sige. Halos nabasa ko naman ang iba. No? Sige. Base pa'y... okay. Tagduwa lang gid kay isyo matakol. Tas suwo gabi, isa lang kay isyo ganiyo. Albi Benitez lang gid. O ang Sineco Abe, naka-intra, no? Oras tabi ka short ka tama. Si Pretty Mahilom, good evening Subray, God bless. Okay. Salamat gid, no? Grabe si Congressman Albi Benitez, ginadumugan sa mga tao, no? Okay. Ang bata ni Congressman Albi Benitez magapapili man alkalde sa Victorias. Pwerte, no? Basi makabisita ka mo na ang mga listeners na online. Makabisita ka mo sa account ko bla. May ginbutang man ko na nga Albi kag Leonardia mo. Pwede, kung bing ka mo, i-click nyo lang ang
approve or thumbs up. Kung Benitez ang gusto nyo, i-heart nyo lang. Para mabalaan ta do a sort of survey, ano? Daw lingaw-lingaw ta lang. Di subok ang score ho. Kagina ko naging post ng score. Leonardia 31. Sa thumbs up na ha. Thumbs up ha. Si Benitez siya 55. Lamang si Benitez, ano? 55. Na ang gakadlaw isa. Si Action Eden abuso pa. Kagang isa nga na keyboard gid si sino ni na keyboard man? Dali lang. Si Richard de la Cruz. Pero si Missing Guaya ho nga ang naghibi ni siya. Nga naghibi ni siya. Ano na tabo? Sige. Porte yawa. Si Wendy Caras naga-monitor man. Thank you gid no sa aton sininga live. Salamat gid, paki-share lang sa aton sininga live mga ka-aksyon ha every night para mag spread out pagid ang aton nga information. Sige, ma-relax ko ha. Balik ko na gidugay ha. Las 8:55. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian.
aksyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ilang matag-adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable at pagbalita, kagdahil na na morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey. Ang oras ko ay naging mga kaksyon, ubos-ubos na gid pabasanta, pero next program may mga additional nga mga news sa bantayan karon sa Action Aid Patrol. No? Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Suru na magbanwa sa technical side, we have Action Henrys Pulgar, si Sir J.M. Baiki, ng aton sining nga IT expert, kag Action and Defensor ang aton sining nga partner man sa mga gabi. Standby karon sa Action Aid Patrol with Action Marlon Henavia. Ini naman sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid maghilibati tabwas sa mangyapon ng istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon